Sa number 6, 15 million pesos nga balor sa mga smuggled nga sigarilyo na recover sa puerto sa Dumaguete City. Naka-intercept ang kapulisan sa masobra 15 million pesos nga balor sa smuggled cigarettes sa port area sa Barangay Luok sa Dumaguete City, Miyerkules sang gabi. Nadakpan sa operasyon ng 3 ka mga personang residente sa Pagadian City sa Zamboanga del Sur, kag banwas ang parang sa Sulu. Nakabato ng kapulisan sa intelligence report angon sa illegal nga sigarilyo sa sulod sang canter truck nga ginbiyahe paagi sa Roro vessel gikan sa Pagadian kag iga-deliver sa Dumaguete. Na-recover sa kapulisan ang 263 ka mga master cases sa nagkalain-lain nga mga klase ng sigarilyo kag ginabulubanta 200 ka boxes ang balor 90,000 pesos nga tamban nga isda nga ginuga. Kaso nga paglapas sa Graphic Health Warnings Law kag Customs Modernization and Tariff Act ang ipasaka batok sa 3 ka mga nagkadadakpan.